isa na ka professional league. Sa balita entertainment, pinakauna nga drive-in cinema sa Pilipinas makita sa Pampanga. Samtang sa balita espesyal, mga bagay nga makaguba sa mata. Maayong aga Bacolod, mga aga bulog-amahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Hulyo 30, 2020. Ang inyong news team, Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Ang balita natin sa lakat sang panahon. Sa alas 3 karon nga aga, ang low pressure area ang ginabuluhan base sa tanan nga available data nga yara sa 50 kilometros na sidla ako na nakatundan sang iba Zambales na bagat na nakatundan ng monsoon nag-affecto naman sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Palawan kag Occidental Mindoro mayara nga monsoon rain, samtang ang Western Visayas may magalumon nga kalangitan nga may lap-talap na kapag-ulan kag pagpanaguob bangod man sang LPA kag Southwest monsoon. Ay iban nga bahin sa Visayas may mga bahin nga mangin magalumon kag may laptaman nga pag-ulan o kon thunderstorms bangod sang Southwest monsoon. Ang makanay tutubaskog nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na nakatundan padulong sa nabagatnan magalunta naman sa Palawan kag Occidental Mindoro kag may makanay naman tub-tub mabaskog nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan naton 24 degrees tub-tub 29 degrees Celsius samtang ang adlaw na butla kay na alas 5:36 kamagab tunod naman karon las 6:12. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Good morning kay Pathy Grace Tembrevilla. Good morning ko ng mga idol. Good morning from Hinubaan, watching live. Salamat, Gid. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Doon nakulbaan ako ha. Sa sininga wala pa siya ka-request. Melchor Baroca Rumbines. Good morning, Sir Boy, kag Ma'am Eden. Gino Cicer. Kagawad King Rumbines. Yes, kagawad. Good morning lang na. Helen West na, good morning, Action Boy and Action Eden. Salamat sa mga information nga ginahatag niyo. Thank you, man. Jude Balyados, good morning, sir. Kay Mirna Rondubio, good morning, Action Boy Duran. May katanaw, no, Cans L. Rex is watching. Thank you, good Cans L. Rex. Pero may siya katanaw. Oo, pero may siya katanaw. Friend ni Action JM. Sa kay Migo naton Roberto Gallo, si One Ball dira sa US. Good morning, man. Sa kay Dennis, akon kay Ruben Logarta. Begs, good morning, man. Ano na? Do kabudlay niya. And we can build these dreams together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. Oh, okay na? Okay na, good. Dennis. Okay na, dance. Sabi mo, jukebox. Jukebox. Good morning, man, kay Ray John Binyosa Gonzalez. Watching always from Bago City. Oy, kuhan ng ano gani po na kasi manwa. Ray John Pinosa Gonzalez. Sakay Valencia, Kenneth Valencia. Good morning, man, kuno Action Boy kagwapa Eden. Ang muna yada. Liwat Eddie Rica Fort sang OTTG kag sa tanan nato yung mga OTTG dira Action Boy. Kay Totong Milyama, sa kanya presidente, sa kay Rude Gonzalez. Rude Manoghilot. Of course, si Concordio Kay Concordio manggubat. No, makamuman. Oo, wala Action Boy. Kung ano, wala magpahilot, wala kisa. Kung may mga hangin-hangin na. Good morning. Correct. Kambali Dennis Richard Roma. Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Happy Thursday and God bless everyone. Keep safe tatanan, correct. Gid ina. Gracia Hareta Horvidalia, good morning, still watching Action Radio Bacolod. Thank you. Sir Aljan Rosa Negro, hello sir, good morning. Salamat sa pagpamati. Eduardo de la Paz, guwapa gani si Eden. Of course. Hindi kayo nagliga, naka-face mask ka mo. Amo na. Maya na kayo subong mga way ka na naka-face mask. Kaya iwan na nag-face mask kaya tungod nag-disinfect kita diri bala sa station. So, may sa actually gato bangalan kami ni Action Eden pero may distance ni mo siya. No? Layo ni siya ng mga isagi ka dupa, goro. Sobra isa ka. Sobra sa imo dupa. Oh, ikaw pala kamayo na mo pala, remember. Mga kakikyaman na. Amo na siya. Sa kay Bing kuan gali kay Jean Buerom kay pare ko Arlene Buerom, good morning, man.
Sa pakaysa ko kay Pauls Babak, kay Nonoy Babak Duran. Good morning. Phil Laurente. Yes, good morning. Maria Girly Abad, good morning. Kuna watching from Central Macau. Ay, si Sir Gino, si Sir gali Action Boy, sa Singapore siya gali. Ang bali ni Girl Leon, nami gali tingog sa Action Eden. Dala ka ba? Kung naman nakaroon ka kininta, kakaroon. Wala ko yun ta. Ang mga niya priya na. Attorney Dag Pandan is watching. Good morning. Sa kay Telma, da kagay Joel, mga aga. Kamusta ng Isla Verde? Layo kasi sa COVID, Action Boy, no? Why niya to ya. Pero damo, to room. Tunok sang room. Blatian mo kaya sa Isla Verde, tunok sa Roma. Oh, true, correct. Di pa nakabusog. Oo, grabe, no? Kaga mga ano tawag man sa daw sapat wala sigad sang baybay Action Boy makakagat gani grabe mo gastingid siya kaga dugay gat stay sa panit mo. Sige. Okay, mga ka-action, standby na kita sa aton mga balita lokal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Shoalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Detalya na sang mga balita lokal. Gintawag ni Chief Implementer sang National Task Force on COVID-19, Carlito Galvez Jr., nga impractical ang panawagan sa mga doktor nga ibalik ang enhanced community quarantine sa siyudad sa Bacolod bago sa pagsakas ng local cases ng COVID-19. Sunod kay Galvez, iyan naginlantaw ang data ang inpasa sa siyudad nga nakitaan nga may pilalamang kabarangay ang may na-record nga local cases. Duga pa ni Galvez, kung basihan ang rekomendasyon sa World Health Organization, mahimo lamang maka-implementar sa surgical ECQ ang local government unit sa mga lugar nga may madamong kaso kag hindi ang bilog nga siyudad o kung banwa. Palayag pa ni Galvez, dako nga impact sa socio-economic situation kung matabo nga bilog nga syudad o kung banwa ang i-lockdown, ilabi pa nga ang ekonomiya sa karon mas pa nga nagausmod. Isa pa sa faktor na nalantaw sang IATF kag ginakonsiderar amo ang kapasidad sang kada health facilities. Duha pa ni Galvez, ang sitwasyon sa Bacolod ang tama kalayo sa sitwasyon sa Metro Manila kung sa Cebu nga na-record ang linibo ka COVID-19 cases kag mas madamo nga patay. Tingnan muna natin ang granular data. Kasi baka mamaya yung pagtaas na yun is isang barangay lang. Kung isang barangay lang, parusahan natin. O yung barangay lang natin, yung barangay na yun, ang natin, yung talagang i-responda natin. Kasi kung gagawin natin na kunyari 36 cases sa tatlong barangay lang, tapos sinama muna ng barangay, kawawa naman yung mga iba yung kabuhayan ng iba. So kailangan, sinasabi nga ng WHO, kailangan surgical. Ang kabahin sa pahayag ni Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Nagapangabay naman ang sangguniang panglungsod sa Bacolod sa DILG kag sa National IATF nga i-reconsider ang requirement nga pagbutang sang barrier sa motorsiklo para sa mga angkasanan nga mag-asawa o kung mag-live-in partners. Ining base sa resolusyon nga ginaprubahan sang konseho nga author ni Councilor Simple Distrito. Nasaad sa resolusyon ni Distrito nga pila na ka mga professional kag motorcycle groups ang nagpamalabag sa pagbutang sang barrier bangod ini ang impractical. Sunod pa sa konsehal, hindi man malambot ang tuyong nga social distancing bangod ang
mag-asawa akong mag-live-in partners ang nagatupaday magtulog, naga-kiss kag naga-holding hands. Nabutang man sa resolusyon nga pila ka mga motorcycle safety experts na nagpalayag nga ang disenyo sang barrier ang hindi safe kag prone sa aksidente. Sa naibaluan gin paisol sang gobyerno nasyonal sa Agosto 1 ang istrikto nga pagpanakop sa mga nagaangkasanay nga mag-asawa akong mag-live-in partners nga wala sang barrier ang ilang motorsiklo. Ginabalay sa karon ni Councilor Renesito Novaro ang ordinansa nga magapapanaog sa penalidad sa mga ginikanan nga wala nagasaway sa ilang mga menor de edad nga bata nga nagahampang sa dalan kag wala nagasuksok sang face mask karon nga COVID-19 pandemic. Ini ang tikang ni Novaro matapos ginpangabahay sa mga kapitan sa virtual meeting upod si Mayor Vilio Leonardia kag Vice Mayor Silvio Millaran sang kahapon nga adlaw akon sang naligan nga adlaw Martes. Ginpaatag ni Novaro, ang mga menor de edad ang exempted sa criminal liability kag yara sa ginikanan ang responsibilidad sa pagsaway sa ilang kabataan kasunod nga tuman kadako sang risgo sang COVID-19. Ginabalay man ni Novaro ang proposed ordinance nga papanaugan sang penalidad ang mga persona nga nagahalin sa ilang purok sa tiyon nga may waluan nga may lockdown nga patuman. Sunod kay Novaro, makabi nga problema kung ang nagpalagyo ang nagpositibo sa virus kag posible makalaton sa iban nga tao. Sa karon ginadihon na ni Novaro ang proposed ordinance nga ginapaabot maaprubahan sa first reading sa masunod nga semana. Certain responsibilities should be attached to the parents nga irresponsible sa pagatipan kag pagbantay sa ilang mga kabataan nga naginababayaan lang bala nga nagaliyong lang da sa dalan nagdinampang da wala man maskara wala man social distancing. Si Councilor Renesito Novaro. Sa iban pa nga balita lokal, ginmando naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sa isa ka opisina sa Kapitolyo Provincial nga magpaidalom sa RT-PCR swab test. Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyada nga naka-close contact sa miyembro sa sang iya pamilya nga una nagpositibo sa virus. Sa press statement sang gobernador, iya ginsiling nga dako ang iya paglaong nga mag-ayo sa labing madali nga panahon ang tanan nga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ginmando man sang gobernador ang temporaryo nga pagpasira sa among nga opisina agod di paidalom sa disinfection. Hulyo 28 sa ngin RT-PCR test ng empleyada kag subong ukon kahapon nga adlaw sang nagwa ang positibo nga resulta. Siya ang residente sa syudad sa Bacolod kag wala mag-duty umpisa sa Hulyo 23 matapos maglain ang pamatsyag sang iya lawas. Ginistrikto pa sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Escalante ang protocol nga dapat sundon sa mga motorista nga nagagwa sulod sa syudad agud malikawan ang local transmission sa COVID-19. Sa executive order ni Mayor Melissa Yap Jr., tanan nga PUV ang dapat nga mag-sumeter sang passenger manifest sa checkpoint samtang ang mga non-resident individuals nga pasaheros sang PUV ang kinahanglan nga may barangay certificate gikan sa ginalinan nga lugar. Ang mga non-resident individuals nga nagamaneho sa pribadong sasakyan ang dapat man magpresentar sang barangay certificate kag pag-isyuhan sang color-coded flaglet o kung sticker ang salakyan bilang indikasyon kung diin ang padulungan nga lugar. Kung delivery ang tuyo sa biyahe kag kinahanglan nga mag-overnight sa syudad, i-require ang driver kag helper sino nga magtiner sa quarantine facility. Ipaidalom naman sa mandatory quarantine ang mga Escalante returning residents nga naghalin sa mga lockdown nga lugar sa syudad sa Bacolod. Ining isa sa mga nasaad sa Executive Order No. 20-26 nga ginisyon ni Escalante City Mayor Melissa Yap Jr. na petsahan Hulyo 28. Kabahin man ini sa protocol kung paano mapunggan ang local transmission sa ilas syudad kag matap na ang pagdamo sa COVID-19 positive cases. Sunod sa EO ko nasaad sa EO ang mga returning residents ang dapat magpresentar sang sertifikasyon gikan sa ginhalinan nga barangay antes makasulod sa Escalante. May checkpoint man nga ipahamtang sa boundary sa Escalante kag Sagay sa barangay Hacienda Fe Escalante nga pagabantayan sang PNP, Army, BFP kag BPAT. Nasaad sa EO nga may confirmed local transmission na sa pulo ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Ini ginalakipan sang barangay 29, 26, Mandalagan, Alihis, Banago, Estefania, Tangub, Takuling, Mansilingan kag Singkang Airport. Panaligban sa karon ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo ang magalastuhon sang gin-quarantine mga crew sang barko matapos na diskubre nga kalabanan sa ila mga apprentice. Nagakahulugan nga wala sang sweldo nga ginabaton. Sa interview sa Aksyon Radio, ginako ni Gustilo nga nadismaya ini sa management sa shipping line tungod magluwas sa ginlapas nga health protocols, wala pa ginakomodar ang mga crew nga nagahulat sang bulig. Palayag ni Gustilo, obligasyon kuntani sang management nga buligan ang mga crew ilabi ng safety sa may matapos nga may na-record nga kaso sa COVID-19 sa din mismo ang kapitan sang barko ang na-infect sang virus nga nagresulta sang iya kamatayon. Gasubong gapangita kami lugar
Kaya ang mga apprentice gali, no work, no pay. So, we will now appeal to the management na dapat pilduanin nila because they are the one who broke the protocol. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Rene Gustilo sa San Carlos City. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro naman ni DTI Negros Head Rachel Nufable nga mayara na sa ang komprehensibong nga regulasyon nga ginpagwa ang ilatalatapan angot sa implementasyon sa nagakaigo nga health protocol nga dapat tumanon sa mga negosyante angot sa nagapadan nga problema sa COVID-19. Sunod kay Nufable magluwas sa ila ginhimo nga pagpost ng regulasyon pagi sa social media, ginpahibalo naman ang hanay sa mga negosyante angot sa pila ka mga amendments nga ginpatuman sang ilatalatapan sa national kasunod sa mga pagbag-o nga natabo sa estado sa community quarantine sa nagkalain-lain nga mga lugar. Duga pa ni Nufable discretion man sa tagsa ka mga LGU ang pag-implementar sa mas istrikto nga health protocol, ilabi na sa mga lugar nga nagdiyon sang lokal nga kasuguan o kon ordinansa. Na ang guidelines, kag nakakandak naman gani kami inspection sa mga dine-in restaurants, especially sa malls. Okay. No? So, ang pinaka-basic na dira, of course, ang basic na health protocols, no mask, no entry, may alcohol, may thermal scanner, no direct contact with the crew, no, kung pwede lang ang payment, may mga payment options na may butangan sila sa money, kung diin ibutang ang container where they put their payments, maamo na siya. Si DTI Negros Head Rachel Nufable. Action Radio Philippines Standard Time, 7:22. Kag para Third tranche sang SAP ginaduso sa isa ka kongresista. Samtang 12% nga VAT sa mga digital transactions aprobado na sang komitiba sa Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat sa aton nga mga kaaksyon. Good morning sa kay Jesselyn Andrada Tiangson. Good morning man sa kuno sa kay Liriana Bridget Tiangson. Gapamunta muna to permis sa Barangay Mansilingan. Kristen Minias Villalobos, of course taga-kuan ni saya Pandanon. Watching live sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Greet sila ang family Villalobos kag Minias. Ramon Villagracia, sa greetings ko sa Villagracia families from Sumag Brotherhood. Joe Rame Balge sa Balgis Eatery, nagatanaw ang mga pamilya Balge. Elizabeth Kasuyon, good morning man. Kaga pamati sila sa Villa Esperanza sa Tangub. Pila na ka grams ang earrings mo action ni Den, siling ni Dennis. Ano nang earrings mo? Ay ho. Ami Ambagan from Hinubaan, Negros Occidental watching. Jen Oceser, Jonah Garcia watching from Tandang Sora, Quezon City. Sakay Bebing Pacheco
Good morning kuno kay Mayor Tabuhara sang Kawayan. Maria Arepa. Nami tingo gwapa pa si Action Eden. Girly. Sana L. Sige, kadabe? Yes, good morning, Jerril Marande Gadudo. Good morning, Action Boy and Action Eden. Elizabeth Kasuyon, good morning. Amalia Kasadyag, ko na pamatian sa aton duwa, Action Boy. Basta pamatian lang ha, ining itsura. Glenny Rose Tagakay, good morning, Action Radio. Greet niya lang ko ng family Tagakay sa Sitio Gumatos, Apuya, sa Barangay Banga, Kanduni. Hello, good morning dira sa inyo. Sol Lama Barnacha, mayong agagikan sa Thailand. Do, ano na yung Action Boy na do? COVID-19 free na ang Thailand. Di ba, Sir Sol? Sila? Oo. So, pero hindi, wala sila pasulod, Action Boy. Kaya hilway na to sila. Inday Blaza, good morning. Erna Defensor Barcoma. May Kindo, good morning. Kapit ako no greet lang si Lola Neneng. Hello, Lola Neneng. Kapamatigid sa ginahulat nga mabatian iyang ngalan kadaaga. Lola Neneng, good morning sa liwat. Good morning man kay Susan Jaime Allen, sa kay Erna Garfin, Josefa Cabrera, Annabel Lobrido Ceruelo, sa kay Remia Garcia. M. Saboso, morning! Wala absent Wala absent niya. True. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Patamyaw kuno kay Tatay Elias Dolido dira sa Barangay Paloma, Valladolid. Milagro Cesar Alit, good morning. Tamyaw sa mga Cesar's family, sila Castellana and Alit family. Thank you so much. Heaven. Jeff Chavez, good morning. Green Energy kuno, watching from Green Energy. Abi ko na ba siya energy. Rose Pahuyo, kadisgrasyahan lang niyang hatag sa barrier. Shirley Granada Chua, good morning. Olive Suzwa, good morning. Happy Wednesday night Olive sa niya, ila. taga-Canada ni siya. Oh, kay Wednesday night pa lang kuno Action Boy sa ila. Pamatay gyud adlaw sa mga balita. Action Boy dira sa imo. Si Dodge Dalida, mabutahang pangarang sa sawa na, sakto na. Mabutahang pang sa balay, mo muna gyapon. Men's Gustilo, Maria Luz Sudaria. Taga Purok Santo Domingo, Cono Banago, good morning. Helen Tinsay Magapan, Daniel Barredo Valientes, Jomonski de la Cruz Al, watching from Saudi Arabia. Solping, Marlon de la Cruz, Marlo de la Cruz, Regina Belo Arcuhada, ang hira, ano nangyaya? Sige. Hungko Rose Espino Lumanog Seva, Arian Joaquin, kay Gloria Hinsaya kuno, good morning man. Mierna Claude, sige kadabe kanaman be gasala. Good morning, Fritzy Giselle Gacho Reputana. Hello, Fritzy. Good morning. Reggie Aurelio listening. Jelaine Junio from Moises Padilla. Good morning, man. Annie Raffles, ma'am, ohayo gozaimasu from Okinawa, Japan. Wala ko na reaction ba? Okinawa. Action Radio Bacolod. Ato na ya? Sir, kadira ba kay Sir Philip Alonsagay, Balaction Boy? Sino bagay gani mga Japan friends ta gani? Si kalani ko sila ni ang mga kauturan niya eh. Kauturan niya rada. Gani. Si Rose Wenner sa Germany. Good morning. Good morning man sa ato ng mga ka-action all over the world, nationwide. Standby na sa aton mga balita national. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect... Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:32 sa aton mga balita nasyonal. Ginaduso ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda nga mayaras ang third tranche sa Social Amelioration Program o kung SAP. Sunod kay Salceda, kung wala sa ikatatlo nga tranche ng SAP, mahimo nga magsaka sa 4.2 milyones ka households ang magutman kag madulaan sang palangabuyan. Duwa pa ni Salceda sa katapusan sang Hulyo ginapaabot nga madamo pang madulaan sang trabaho nga magalambot sa 3.6 milyones o kung katumbas nga 1.5 milyones ka households o kung pamilya. Palayag pa ni Salceda nga antes pa matapos ang third quarter o kung sa katapusan sa Setyembre, madugangan pang mga empleyado nga wala sang trabaho kung mawad-an sang trabaho sang tubtub 1.7 milyones o kung may katumbas nga 900,000 ka pamilya. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi magkabing nga absolute failure ang gobyerno sa pagdili sa COVID-19 pandemic sa pungsod sa piyak nga pada ng pagsaka sang infections. Sunod kay Roque sa kooperasyon sang publiko, nagmanilalagon ang gobyerno nga mapabilin nga manubo ang fatality rate sang COVID-19. Dugang pa ni Roque nga sa karon ginatinguan sang gobyerno nga ma-accelerate pa ang pag-test, trace, isolate kag pagbulong sa pasyente nga may COVID-19 agud mapunggan ang paglaptas sang virus. Mas istrikto nga safety protocols ang igapatuman sa palibot ni Presidente Rodrigo Duterte matapos nga mas nagdamo nga personnel sa Malacanang ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Presidential Security Group Commander Colonel Jesus Durante III, tanan nga mga bisita kag personnel nga mag-attend sa function sang presidente, kinahanglan nga magpaidalom sa swab testing sa kada semana antes ang meeting kag magpaidalom sa rapid antibody testing sa adlaw sang event. Nagligad ang PSG, nag-require lamang sang rapid antibody testing sa mga individual nga naka-close contact kay Presidente Duterte. Apang nagligad nga semana, may duha ka opisina sa Malacanang ang ipaidalom sa lockdown bangod sa COVID-19 infection sa personnel. Ginpahayag naman ni Senator Bato de la Rosa nga hindi dapat makapugong ang COVID-19 pandemic sa diskusyon sang Senado angot sa death penalty para sa mga drug traffickers. Nga isa sa topiko nga na-mentionar ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya ikalima nga SONA. Sunod sa Senador, nagapangunang prioridad sang pungsod sang ang COVID-19, apang pwede naman nga mag-multitasking ang Senado agon matagan man sang atensyon ng iban pa nga agenda. Palayag pa ni de la Rosa nga wala siya nagapabor nga tubtob sa COVID-19 na lamang magalibot ang talakayan sang Senado, bangod madamo pa sa mga issue nga kinahanglan man matalakay. Aprobado na sa House Committee on Ways and Means ang hagna nga pagpatong sa 12% nga value-added tax o VAT sa tanan nga digital transaction sa pungsod sa tuyo nga makatipon sa 10 bilyones pesos nga revenue para sa pagtingwas ng gobyerno batok sa COVID-19 crisis. Sunod kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, chairperson sa komitiba, nga ang substitute bill nga consolidation sa tatlo ka hagna kag resolusyon may tuyo nga mamendahan ang 7 ka section ka magdugang sa bago nga section sa National Internal Revenue Code of 1997.
Sakop sang hagna ang digital advertising services, kaangay sang search engines kag social media platforms, subscription-based services lakip ang music kag video streaming subscriptions, services rendered electronically kag transaction nga ginahimo paagi sa information technology infrastructure kaangay sang internet. Sa katapusan nga balita national, pag-ausisaon sang Kamara ang Philippine Depositary Receipts sukon PDRs nga gina-issue sa mga dumuluong sa nagkalain-lain nga broadcasting companies. Sa ginfile nga House Resolution number 984, luyag ni Nueva Ecija Representative Micaela Vialago nga magpasa ang tanan nga mga major broadcasting companies sa pungsod sang ila mga kopya sang ila PDRs nga gin-issue sa non-Filipino citizens. Tuyo sa resolusyon nga may baluan ang legalidad sang mga ini. Ginatumod sa resolusyon ang ginsiling paglapas ng ABS-CBN Corporation sa 100% Filipino ownership sa media, kasunod sa pagtalakay sa issues ng pagbaligya sa giant networks ng PDRs sa mga dumuloong ginpahayag ng inalagyan agad makapanag-iya ang mga ini sa ABS-CBN. Aksyon Radio Philippine Standard Time ni 7:36 sa ato naman nga paglikaw sa ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga instant. May kasama. Drink responsibly. Yes, good morning, Action Boy. Kay Raydan Velasco, good morning. Bao kapisan, gid kuno sa akon. Thank you, gida. Kay namo ga-monitor siya gabi sa night patrol. Kay sign off, sign on ka, Action Boy mo. Sabi ka na, sige, go. Arian Joaquin, nice earring, Action Eden. Alam Villarte Condes, good morning, Action Boy. Duran, kag Action Eden na boso. Nakita man na Action Boy. So Kita na. go. Iso po na yan, dali lang. Kay Annie Raffles, stay safe, all action. Bacolod from Okinawa, Japan. Sa kay GLG na? GLG? GLJ. Franco? Oo. Good morning, Action. Mga taga-Cadiz ni sila. Diyan ay Cadiz, CDRMO. Kag-create Cadiz. Gapamati subong samtang upod ang mainit ka kape ni Maureen. Gusto ko na makita si Maureen. Para Si makapangapi. Abi, kuya, ang mga taga-CDR. Para makapangapi. Okay. Sige. Katagunta para makapangapi. Maureen. Sa kay Cherik, Erica Rojo Asiado. Action Boy, kay good morning ko no, sa monitor sa Quezon City, Metro Manila. Virgil Legaspi Coloso from Bago City. No? Sa kay Gemma Gonzaga. Karami isang imo earring. Thank you so much. Kanami sa imo earring from Hinubaan. Sa Hinubaan, Alen? Oo. Mga kamanukado. Mga kaisdaan ko ito yung pangwahan. Jose Harrison Lapinig Junio, Camille Lopez, of course. Sheila Alagos, good morning man. Ruth Kozawa, watching from Tokyo, Japan. Daw ko makita si Kwan, si Vanessa. Vanessa Mayo? Wala pa siya. Ronnie Vega, Gladys Noble. Ay, happy birthday ko kay sa iya sister nga si Mary Grace Pilingon. Happy birthday! Good. Yes. Sige, go, Action Boy. Kay Abraham Apawan, good morning. Kay Bam, Abraham Apawan, taga Bago, Manisa po Manila, na sila. Suset Plumeda,
Mayang agaman. Sige, ano pa na dang imo da? Good morning kay Sir Dugay na utang ko. Amo na yung ngalan niya sa Facebook, Action Boy. Action Boy, good morning. Kag sa akon ko no. Kay Ma'am Eden, good morning. Good morning man, na Raymond Alarcon Sagal Jr. Hello sir, good morning man. Kag sa tanan nga nagalantaw, Action Meron ko Boy. na bala nga best nga why di siya appear sa akon nga watch party bala. Pero actually ara siya. Si Kwan mo, si Maninoy mo, Janchong. Oh, Maninoy! Oo, pero may nagaling JCJ Kasanag watching. Correct. Tita JJC. LC Pagid! JJC. JJC gali. Tita LC Ulingan, Action Boy. Good morning, Good Maninay. morning. Ang Pasko ako, lapit na lang Disyembre. Lapit na lamang. Di ka mga nagbalay. Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Diri sa Action Balita Morning Edition. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Sa detalye na sa balita international, patay sa kabata samtang 700 naman ka mga persona ang indala sa ospital bangod sa food poisoning sa Amman, Jordan. Sa report, nag-sale ang shawarma sa isa ka restaurant rason nga madamo sa nagbakal. Sunod sa Ila Health Ministry, ang 5 katuig nga bata nga lalaki ang napatay bangod sa pag-ukon matapos nga magkaon sang shawarma. Dugang pa base sa laboratory results ang sang General Food and Drug Administration, nakita nga may bakterya sa karne sang shawarma. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginlansar sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang bago nga papel nga kwarta sa Pilipinas. Ginpahag ni BSP Governor Benjamin Joknong ang bago nga kwarta ang mayara sa anti-counterfeiting technology. Madumduman, Disyembre 2010 pa ang nagpagawa ang bago nga serye sang kwarta nga papel ang BSP, kag base sa isa ka eksperto, kinahanglan baguhon ang security features kada dekada. Sunod kay Jokno, may mga horizontal line na sa kada kilid sa kwarta, kag 2 ka pares sa 50 pesos, 2 ka pares sa 100 pesos, 3 ka pares sa 200 pesos, 4 ka pares sa 500 pesos, kag 5 naman sa 1,000 ka pesos. May gindugang man nga security features sa 500 kag 1,000 ka pesos, agud galayon makilala kung peke ang kwarta. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 10 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 74 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, do ka exciting kay ginpakita sang SM Cinema Action Boy ang mga lalagway sang isa ka cinema drive-in. Sa dito sa Pampanga nga magabukas buwas na nga adlaw. Kundi una ipagawa ang madugay na ginahulat sang tanan nga horror movie nga ginproduce ang South Korea. Wala ko nagahulat ya. Wala ka gaulat. Basta horror, wala ko nagahulat. Wala tawala lang kay nami. Nadlokaw. Kibot. Amo na kay ga inom ka kapi. Naibala na Action Boy gintagaan sang go signal sang IATF ang movie industry nga makapatigan sang drive-in cinema project. Kag naibaloan ining pinakauna nga drive-in cinema nga magabukas particular sa San Fernando, Pampanga. May kalaparon ini nga 8,000 square meters Action Boy, igo 87 ka mga salakyan. 8,000 square meters? 87 ka salakyan ka igo? Kag wala kalambot, isa ka hektarya, no? Kamay mo lang gani? Kag kada salakyan Action Boy, tub-tub 4 gid lamang ang makasakay. Kag magabayad sila sang 400 pesos per head. Amo na sang new normal, subong magtanaw sine. Okay, para likaw sa close contact. Correct. Social distancing. Actually, ara na existing na nasa iban nga pungsod. Kung tanaw ka nga kaslakyan mo, ganda aircon mo? Oo, pwede man wala. Depende si mo. Depende si mo. Sige. Balita sa sports. Ginanunsyo sang Chooks to Go Pilipinas 3-on-3 nga isa na sila ka professional league matapos ginaprobahan sang Games and Amusement Board. Ang Chooks to Go Pilipinas 3-on-3 ang nag-umpisa ng liga ng tuig bilang bulig agud ma-qualify ang Pilipinas sa 3-on-3 competition sa Tokyo Olympics. Sunod kay GAB Chairman Baham Mitra, hindi matahapos ang inagyan sang Chooks agud makuha ila approval bangod gintunan sang maidid sang Professional Games Division asang GAB ang mga technical capabilities sa mga rules and regulations nga patuman sumuman ang financial capability sa pagdumala sang liga. Balita espesyal! Alright!
Alright! Happy Thursday, Action Boys! Sa ato nila magka-action with our Yes. station, Energyness. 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 To Jay Montaño, gali ha? To Jay Montaño, good morning. Good morning! Dira sa inyo, tanan. Uli, last Thursday, Action Boys, ang bulan sa July, no? Last, last Thursday. Kaya was 31, ha? Oo, Mother's Day na buwas. Dason, So, karon ara na. Ha? Karon ara na. Karon una. Sa Sabado, August 1, panumdum sa aton bala mga ka-action, especially this Bacolod. Ang Task Force Disiplina bala, ining magapatuman stricto bala sang wearing of face mask, kag ano pagid gani ng social distancing. Mass gatherings, ipatuman na sa stricto. May Task Force Disiplina na may magalibot na mangdakop. So, pasensyanay lang, no? Pasensyanay lang siling ni Vice Mayor kung madakpan ka mo. Oo. Dapat kay ti amon Action Boy, ti wala pa gani vaccine sa gihapon, sulit-sulit lang ni. Ti dapat ipatuman gina Action Boy. Sige lang. Action ito, dali lang gid ha. Kay ari sa aton linya subong, ang amigo naton Mr. Jonathan Granada. Dami gini sa kay para damo ni saya mga health tips sa aton kag para sa aton mabaloka ining COVID-19 ni may mga mahimo kita para nga kita gaya mismo makalikaw kag hindi kita dali matapikan sini nga klase sang virus. No, we have with us Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Sir John, good morning. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning gid sa tanan nga mga listeners ng Action Radio Bacolod City kag sa Bilongan Negros Island. Yes, Sir John, medyo sa diri sa Bacolod, kabalo ka man siguro nga daw medyo nagsaka-saka ang kaso naman diri siguro sa Iloilo mo man makakuha kita bis ang mga panugyan nimo para nga ang aton mga kauturan malikaw kita sini nga kasahi sang virus, Sir John. Yes. Sir Boy, even diri sa Iloilo kag bisan diin ganing ka parte ng Pilipinas ang pinaka-concern naton subong when it comes to health problem amoy ni siyang COVID-19 kay kadamo sang nagadamo naging subong ang infected cases. Although ang number of deaths daw naga-reduce pero makita nato nagadamo gid ang infected. So karon ang aton nga permi lang mapatian ining pag-wear sang mask. Although nga this is actually very simple kag very helpful nga mga precautionary measures para nga ma-limit nato ang pag-transmit or paglapta sang virus, pag-observe sang social distancing, pagpanghugas sang kamot, pero hindi lang tani diri kita masettle bala Sir Boy kay nakita naton diri kung weak ang immunity, especially pag may comorbidities ang isa ka tawo, mas tapat pa gid siya nga madali malapnan sang virus. Correct. Or kung malapnan sa sang virus nagalala or siya ang maka-observe sang medyo critical or medyo serious na symptoms like ining grabe nga pag-ubo, ining shortness of breathing to the extent nga siya kinahanglan nga dalon sa hospital. So I will be citing studies diri Sir Boy para at least direkta kita sa mga pagsuon bala nga nagapakita kung ano ang role ng vitamin D3 supplementation. Kay diri sa Life Extension Philippines makabyanan, ang aton diri gina-advocate is supplementation. Ining role sa nutritional supplements makabyanan. Kaya isa sa mga nutritional supplements na may dako mapapil to reduce the infection, hindi lang COVID-19, but iban pagit nga mga coronaviruses, even previously pa nga mga pagtuon, ining vitamin D3. That's why aton gina-recommend gid ang supplementation sang Life Extension. We're not claiming diri nga this is bulong for COVID-19, but based sa mga pagtuon, Sir Boy, may mabulig ini siya to reduce the infection. So one of the studies makabyanan ginihiwat sa Louisiana, Texas. Ang mga researchers nag-evaluate sila sang 20 ka mga pasyente nga na-hospitalized with COVID-19. Okay. Kaya nakita nila 11 of the patients or 11 sa mga admitted nga mga patients ang na-ICU, tama ikanubo ang vitamin D level nila. Ikumpara sa mga sufficient or taas ang vitamin D level nga daw less dawa ang chance nga sila ang ma-admit sa ICU or wala sila yan nakara-experience ang severe na symptoms. Next study, makabyanan, Indonesian researchers nag-evaluate sang 780 ka-documented cases of COVID-19 and nakita nila ang mga patients na napatay ay may ara sang tama din kanubo nga vitamin D level which is lower than 10 nanogram per milliliter. And then, ang pinadiri ka namin, ang study diri sa Philippines, liwat-liwat natin, hindi siya nga ginasite sa Davao Doctors College sang April 9, 2020, kung sa diin may 212 ka mga patients nga na-diagnose with COVID-19. Kag nakita nga ining mga patients tama gikanubo ang vitamin D level nila
Kag those nga medyo mataas-taas ang vitamin D level nila, na ara sa 30 nanogram per milliliter or above, may ara lang sila nga na-display or nagpakita lang sang milder infection. Kag ang conclusion ganit sa mga vitamin D, sa mga study researchers nga ang supplementation ng vitamin D3 could possibly improve the clinical outcome sa mga patients infected with COVID-19. So damo pagid nga mga studies, Sir Boy, galing limited lang aton time. Ang point diri makabyanan, so kung may ara dira supplements, kag kung may ara dira nga mga means and ways nga makapabaskog sa immunity naton, kay di ang gina-target sinisang virus ining immune system naton. Once nga hindi functional ang immune system naton, dali kita maka-experience ng severe nga symptoms. It's because madasig ang immune function naton, mag-weaken kag mag-produce ang madamo-damo nga ining cytokines. Ang hindi masuppress ang production sang ining interleukin 6, amo ni siya ang grabe ang pagtaas ini isa kasahi sang pro-inflammatory cytokines sa aton nga dugo. Kag once nga magtaas ini siya, daw dasig dakon kita sang infection, especially sa aton nga respiratory system. So ang vitamin D3 negotiator siya, communicator, kag essential sang mensahe sa aton nga immune cell para nga matatagaan niya sang eksakto nga education ng immune cell kung paano i-respond correctly ining virus nga nagasulod nga hindi ma-overwhelm ang aton nga immune system. That's why again sa aton nga mga kauturan, aton gina-recommend, it's because this is a study-based product, meaning life extension vitamin D3, para nga mabuligan kita to reduce somehow ang risk naton of getting the infection, or kung kita man ma-infect, hindi kita matamaan nga mahulog kita sa ARDS or maka-experience kita sa grabe nga ubo, grabe nga shortness of breath, Sir Boy. Kag barato lang, pulo ka pesos na yan kada soft gel na ton sang Life Extension Vitamin D3. So tama ka barato kung kumparar nimo nga matapikan ka bala, Sir, dyan sang sini nga virus. Yes, very affordable, 10 pesos per soft gel. Kag pwede man kita ka take sang zinc. Ang zinc is also a very effective nga vitamins nga or mineral makabyanan nga makapatay sang virus na ara palangda sa aton nga respiratory system cells dira sa epithelial cells ta. So pwede ya ina nga ipunggan ang penetration sang mga viruses sa aton nga mga cell wall. Kag another thing nga ginahimo gali sa vitamin D3 ay ning pag maintain sang stability sa aton nga membrane sa aton nga epithelial cells para nga hindi dali-dali makapenetrate ang virus pakadto sa aton nga selula. Kag ang pagbulig sa aton lawas to produce ining mga peptides nga ginakonsiderar naton nga antiviral, antifungal kag antibacterial properties nga natural sang lawas ta na pambato sa virus makabyanan. Kag ang pagpatubas sa mga T cells, B cells, so affected ina siya sa levels ng vitamin D sa aton nga dugo. That's why nga again, aton gina-recommend ang supplementation sang Life Extension Vitamin D3 para sa aton nga mga kauturan. Kag make sure naton may tatak gid nga LE ang soft gel para nga kita sure nga ina is original or authentic gid nga Life Extension. Kag aton man gina-recommend, Sir Boy, ang pagpakonsulta sa aton nga mga kauturan sa Life Extension Clinic. Bukas kita from Monday to Saturday. Ara kita dira sa may GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Kag mabakal man naton dira ang mga top caliber kag science-based, advanced formulated kag quality products sang Life Extension Foundation nga exclusive lang dira sa Life Extension Clinic naton mabakal. Sige, okay. Salamat gid, Sir John. Okay lang alagid kita sa aton nga time. Thank you very much, Thank you, Sir Mr. Jonathan. Boy. Yes, thank you and good morning gid. Sige, good morning, Mr. Jonathan Granadas sang Life Extension Philippines. Action Eden, ang imo nga balita espesyal blada. Paano maguba ang mata? Oo. Paano maguba ang mata? Hindi, nakuuman ko. Mga bagay nga makaguba sa mata. Sabi ko, ano yung paano maguba ang Oo, mata? makuno. Ang naman, Mga nakarama. bagay nga makaguba sa mata. Oo. Sa Sabado, hindi ba kita naiman kita? True. Sa Sabado na lang. Parehanta lang na Sabado, ha? Oo. Ito ka lang alam. Naging Yes. kaupod natin Ano si ni Mr. Man? Jonathan Grabe, Granada. ganun Sa kayo ng action door, pala, na nagligad na tulon niya pa na gani. Alas, hali na tugaling sa sulod niya. Ano ni Man? Ano naggalop pa di? Ulit to. Charot. Sige, tamyawon ko lang ang imo nga earrings, ha? Hello, sa akong earrings. Ang mga kamanukan to. Tamiwan ko lang, Action Boy, si Sir Steve Mati Buenaflor. Kag of course, kay Miss Jada Buenaflor, good morning. Thank you again sa pagpamati. Kay LB Always. Caparos, good morning, man. Kag, okay na, kaya daw lang alam na kita sa Yes. ating time, ha?
Sa mga ka-aksyon, inyong mamatihan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, abot ka-aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ng News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,